52. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangan mo itong klamati sa bilog nga Western Visayas? Karon nga adlaw Miyerkules, petsa 24. Sa gihapon nagapabilin kita sa bulan sa Agosto, bulan sa Tigrewe sa tuig 2022. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan. Sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siring nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry. Aton sa Kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sinimata kag dulungan oras sa kagabihon. Ato sa Patrol 1 Bravado Patrol. Kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahay sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Bantayan nato kay Molsuhan. Ang amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities? White naman ginapangayo from where the action is. Ara si Action Zel Minardo nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto action Papang Nixon Lahom. Ang ato mga pagbantay sa update sa mga balita nasyonal, sa balita international. News Center sa Action Radio Bacolod, breaking news, flash report, just in report. Builog na ito na porsa ni Action and Defensor Lisay. Opdan makita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert. Action JM by King.
Ito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talog, Siyudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Sa kinahanda ng inyo sinalagad, ang inyo silang kurma na Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa labilin isa ka oras. 3 minutos nga pagpangalagat inyo palaton tunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Sa mga nagataya sa STL, i-recap na naman liwat karon ang 3 ka draw sa STL. Katon man karon nga lawagon ang resulta sang 2 ka draw sa loto, ang 655 kag 645. Sa ato sila maka-aksyon, sa ato sila nga mga viewers, sa ato sila nga Facebook Live via streaming. Ang inyo karon nga greetings, taga-ata na karon chimpo kag igtalopangot. Ato lang ayo sa inyo, like kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. By the way, congratulations karon nga gabi sa ato sila nga winner. Sa ato padayon nga dakop ka daog ka ruleta promo sa Action Radio Bacolod. Congratulations sa akong kilala gido. Congratulations kay Manong Bobby Muñoz sang Villa Carmila, Phase 2, Talisay City. Wow! Ang sa kalawig-lawig nga pagpamati ni Manong Bobby Muñoz, iya gid ngalan ang nagabutan. May tsansa kag siya ang magapatiyog sang aton mahiwagang ruleta. Ano ay ang matupan sang ruleta sa pagpatiyog ni Manong Bobby Muñoz? Ang aton nga winner karon nga gabi sa dakop ka daog ka ruleta promo sa Action Radio Bacolod. Taga-kuha siya taga Villa Carmela, Phase 2, Talisay City. Oy, congratulations kay Manong Bobby Muñoz. Happy lang ko kay sa kadamo nga entry naton coupon imo gid ngalan ang nagabutan sang DTI. Mang Bob, ayaw magkalipat hindi pagpalampuasang alas 12 sang ugto Nanglan ari ka na diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ang sistema mo di last 12 sang ugto sa masunod pang adlaw. Pwede ka pa diri kapadulong sa istasyon sang Aksyon Radio Bacolod. Alas 5 sang hapon no? Basta lang alas 5 buwas sa hapon no? Ang imong tsansa nga makakadto ka diri sa Action Radio para ikaw makapatiyog sa katon mahiwagang ruleta basi ikaw ang makakuha sa amon TV di nang babi yan cellphone para sigurado may ara ka nga konsumo bugas na lang isa ka sako kaya sigurado ng Bobby Muñoz until 5 o'clock buwas hapon ang imo nga tuka mamaglapaw ka alas 5 wala na tsansa na makapatiyog ka sang aton roleta. Ayos! Oy, magulog-alumong yapon ang panahon diri sa Bacolod. May pag-ulan-ulan yapon nga maeksperiensyahan kita dala ang pagpulo pangilat kag pagpulo panagoob. Pero southwest monsoon hangin na bagat ang nag-afekto sa western section kag Luzon. Aktibo gyapon ang tropical cyclone na nakita sa Guana sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyo Floreta
ulihi nga nakitaan sa kalayoon na 585 kilometro nakatungdan sang kalayaan Cagayan na may kabaskugon sang hangin nga naglabot na sa 110 kilometro por hora ang sentro ag may pagmulubadlos nagasaka sa 135 kilometro por hora. Ang forecast sa pag-asa, ang Western Visayas kalakip ang Negros Occidental. Ang syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang magulugal umon nga kalangitan kag may paglaptalap nga pagtupas ng ulan, bangod sang hangin, habagat o kon southwest monsoon, localized thunderstorms. Mahina itubtob kasarangan, huyop sang hangin, gikan sa nabagatnan na sigilangan pakadto sa nabagatnan ang nabatsagan sa isla sang Negros kag baybayon nga may kasarangan nga pag bulo-balon. Halong lang sa mga motorista may mga dalan nga danlog halong sa mga balay nga nagaistar sa mga kabukiran, likawantang landslide sa mga balay nga nagaistar sa pahigaron sa baybayon. Naman sa panggarong sang suba, likawan taman ang pagbaha-baha. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos! Sige, arat sa dahon ta na. Kakarang kadahon ta na ang unang report sa ato sa Patrol 1 Bravado Patrol. Report na Aksyon Zel Minardo. Standby na sa mga report gikan sa to correspondent ha. Aksyon Nelson, standby ka dara. Aksyon Roger ka Aksyon BJ ha, standby ka dara. Miyerkules gali si Aksyon Eden Abuso gali. Ang ato nga partner kakalipat ko permi ha. Basta Miyerkules gali tukar ni Aksyon Eden. Kay off ni Aksyon Zel Bernardo. Observation report. Unang report sa ato sa Patrol 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Ari sa Aksyon Eden Abuso sa Patrol 1. Aksyon Eden, may gabi, please come in. Good evening, Action Eric, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Matawhay nga kagabihon kay wala man nagtupa-tupa ang ulan. Pero abi naton kagina do piho na to. Piho ng amo na to ang pagtupa-tupa sang pag-ulan-ulan kaya nag-umpisa na gani isang hapon. Pero wala gali Action Eric na dayon. Pero subong ay gulugal o man gawa. Expect ang basi karon sa gabi o kung mas magabi na gid or sa kagahon amo pag ulan-ulan niya pero pasalamat na lang kay kabudlay man kis ang akong kapoy ka tapos maululigmat ka pa kay ang inaulik ito Action Eric ang baha kisa Gani. ang baha kisa mo basi pala magpakamuo kada iyasang tulog kag ang ending lipag bugtaw mga tingala, o luta ng habol mo galik igatupong ng tubig baha simo sininga katre. Pero anyways, makita mo man sa aton sininga live video na Eric tulutawhay na mataamat ang palibot sa syudad sang Bacolod. Particularly diri sa may downtown area, may pila pa ka mga ka-aksyon naton nga nagahingagaw pa uli. Pero kung makita mo daw, nagahingagaw man ang kwan, ang mga tricycle driver Action Eric para makaguluginan sila kayo usually gagwa ni sila kung aga kung kadunguan mo patrol ta kung aga ari man ni sila kung aga-aga pag kaya maka-intra sila sa dalanon makadulong bisan pa paano kag maka-income bisan pa paano subong naman ng gabi ari man sila gyapon nagahulat-hulat diyo sa pila ka mga dalanon para pwede silang sakyan or source of transport
pumpo na lang. Datan sini mga ka-aksyon, pinauli, kilaka na lang subong ang mga jeep sa amo ning inoras, kag kamahal man kung magsige sila ka taxi, kay pagpungko mo pa lang, 40 pesos na. Di kung mag-tricycle, kaya pwede mo ba transaksyon, isa kagatos, dulong ka na dito sa imo sini nga destinasyon. Makita mo da, unlike sa una, aksyonere, kamo ni oras, diris downtown area, pirte ang linaptas ng basura. Subong kada mo basura, pero at least natipon na. Kaya ara naman ang mga street cleaners nga nagatipon, kaya ginahulap na lang ang IPM, nga kolektahon ang nasabit ng mga basura. Kabay pa, nga tulog kag muok ng tulog sang mga ido ni kaya para hindi nila makita ang tinumpok ng mga basura kag base ila pa nga laptahon. Sulit naman ang trabaho sa mga street cleaners. Ari na di sa bahin sa Central Market, Actioneric, ari ng IPM, gamat amat na sila kolekta, makita mo da, ari na sa cornero, ginawat amat na nila. Jutay pa lang, wala pa subong gawas-awas ng nila, sininga truck, pero duwi-dugay makalibot sila all throughout downtown area. Sigurado, punong-puno gini, pero kanami tanawon, sang palibot, subong mo lang ma-appreciate ni mo kay wala na sang sarado na mga kiosko, kag wala na sa may mga nagabaligya sa higad sang dalan, di makita mo gid nga very clean or tinlo na gid actioneric ang palibot sa syudad sa Bacolod. Kag do hindi ka lang mahambal nga do kadamak bala. Kay natipo ng mga basura kag organized na kaayo. Makita mo daw Halandumon Tower, Actioneric. Wala naman liwat nagsiga. Kay usually kasi gari bala kay na ni color. Subong daw wala naman tipa sito ga tipid-tipid goros kuryente. Kagti do hindi naman kadamo sang reklamo ni Danti do hindi na appreciate sang tawo. Nga bisan kasi pa na di ginalibutan kag masami ginalabyan galing kay kadamo man sa palaligban sang tao hindi sila katangla. Kadamo pa sang mga kaksyon naton nga masakay po tatay-tay ngagaw kamo kadamo pati sa tubang sang San Sebastian Cathedral nag-standby nga mga jeep kay nagahulap man sang pasahero. Approaching kami now Lacson Street, Action Eric. Di syempre diri nga area do buhi-buhi pag di ang ginatawag nga negosyo. Kaya ari di ang mga ilimnan, mga kalanan. Kung gusto niyo magpaliwaliwa, pwede ikaw sa GNG, no? Pero temprano pa niya para sa iban nga mapauli. Yung iban gusto magpaliwaliwa, last days pa lang, given nga wala man curfew. Subong daan, di pwede pa sila ka pulo pagabi. Importante kung mag-inom, sa tiyan ibutang, hindi sa ulo, kaya hindi pwede ka maoy. Hindi pwedeng mag-drive ka dira nga hubog o kung alang-alang ang imo sining sitwasyon kaya basi makadalahig pa sang iban nga mga tao. Kadamo pa sa may nakita naton nga mga youth or mga pamatanon, although wala man naka-uniform, pero basi may group project na sila. Basi temprano pa ila group project nga amo ni oras o lulupod sila gyapon, pero dapat puli na ang mga estudyante given nga may ara pa sang klase buwas nga adlaw kag kuan man Eric mo samo-samo man ang iban module, ang iban blended learning, ang iban face to face na gyud ka nami tanawon nga do liga to nga istorya lang ta do na hidlaw ta makita estudyante dalan. Hidlaw ta kita nga puno ang jeep kag ang mga sitwasyon isang pre-pandemic pero subong niya doon nagamat-amat naman balik sa normal tanan. That's why nga mo na oras kadamo gyapon niya sang tawo, kadamo gyapon sa mga jeep nga nagapaugat kung may mga estudyante nga bag-o lang nagsakay papauli man sa tagsa nila ka mga puloy-an. Naglabay kita diri sa may bahin sa Corazon Locsin. Given ari sa gihapon ang mga watchers diri sa Guasang Corazon Locsin diri sa Lacson Street kag kabalo karaman nga na negosyohan na di actioneric na naganegosyo na di sang plastic chair
Di may pulo pa huwayan, sulusandigan, danay ang mga watchers while waiting, tawgon sila para magsulod sa ila sini nga pasyente. Pasalamatan na lang nga wala sa pag-ulan-ulan, bangod kabudlay, gid sa ila sitwasyon mag-ulan dire, kay wala sila sang pasilungan. Pero hindi naman likog sa ibalos tanan nga nagapahimo si Mayor Alvin Benitez ng temporary shelter diri sa may Barangay 18 para sa mga watchers ang nga pasyente ang watchers sang Bacolod nun nga mga pasyente. At the same time, si Congressman Attorney Dino Yulo, may-ari man di sa Barangay 18 man, nga ginarentahan or continue rentahan ang generic para naman sa mga watchers nga sa mga pasyente nga na admit diri sa Corazon Locsin nga taga Negros Occidental. Kaya mo lang nami, mahimo malang gali tani isang una pa kay nangin issue man ni nangin istoryahan man ni sang kadamaan, especially sa pag-start sa pandemic nga amo man ni pag-start kapag pag-disalaw sang o hindi pagpanahugot sa mga watchers nga magtiner dito man sa sulod sang hospital. So dapat kuan gid insendihan na gid gagatagaan gid solusyon ang problema kay kung kaya lamang gali why not coconut. Kada mo pa dictionary ko sang tawo diri palibot sa Capitol Lagoon, especially nga may mga food carts diri hindi lang mga call center agents gakaon sa diri nga area, kundi may ara man sang iban nga mga empleyado halin diri bala sa Ayala Mall nga nagadiretso kaga nagakaon diri kaga sa iban man nga natipuhan nila nga mag date sa diri nga area. Ay kanami lang man food cart, affordable ang mga pagkaon, pwede lang sila kakaon-kaon samtang nagatindog or nagapungko di sigad sandalan kag nagapulo pa hangin. Baw sa atong siniwa ka aksyon, hindi ka magsalig, especially sa mga motor ang nagamotor, pagsuksok gid ko mo sang helmet. Kaya continued pila gyapon ka mga lugar diri sa palibot sa syudad sa Bacolod padani ginakayo kag do hindi daan mayo ang warning signs or ginabutang nila nga mga ginakapag-cordon bala sang area, action area kay tikadulom kung hindi mo sa ulong dalan wala ka balo may ginaubra na de mamumo kagid kag madumugay kung sa imo sini nga motor o kung makabunggo ka pa sa mga estantes palibot nila. That's why si Paron sipat dapat mata kay para hindi ka mo magkalamo mo kag kung tuyo pahiga danay kag magpanguloy lambos ka mag stretching kay we understand kapoy man ang tanan sa bilog nga adlaw nga pagtrabaho. So tomorrow is another day, Action Eric, pahuway ang atong sining mga ka-aksyon kag importante updan man sang pagpangamuyo. Observation report halin sa Patrol, Action Ida Naboso, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action Eden Aboso reporting live sa Patrol 1, Brabado Patrol sitwasyon sa Metro Bacolod. Palayon pang paglighot sa ato sa Patrol 1. Balikan talaga sa Action Eden Aboso sa last kag final report sa balik niya sininga pangalagan. May nga bidira sa duwa ko ka amigo nga nag-obra pa kuno compliance si Jack Ray Tugunon kag si Michael Diita amo man si Sir Jimboy Gayanilo alin sa kay Patrol o kon Police Corporal Aliponso. Kabira-bira pa kobra ka palong ka kong compliance mga kabers ni Police Corporal Aliponso si Jack Ray Tugunon kag si Michael Diita amo man si Jimboy Gayanilo. Si
Si Manong Ramon kag Manang Nilatato nagapaurok-urok pa ho. Mati diri sa aton siningapag pangalagad. Si Maninoy Rimo kag Maninay Clarita Tampipi, mama si Toto Clark Tampipi urok-urok mandira sa may Gardenville subdivision sa area sang Barangay Tangob. Tuto Clarence Locsin, kapamati man sa ato, no? Si Migo ko Clarence Locsin sang PWD office. PIO ni siya. Si Migo ta Clarence Locsin. Ante sa report ni aksyon na Nelson Pateño, report na sa ito mga correspondent. Dali na kami update pa si Kwano, si aksyon ang Dipensor Lisaya. Sa siling shooting sila karagluntad dira sa may Banwa sang Isabela. Aksyon Anna nanong latest development. Please come in. Aksyon na Eric mayong gabi kaga sa atong mga ka-aksyon. So Okay. Way kasulod o ara na? Ara na. Ara na? Klaro na. Klaro na. Ara kali sa piak di. Yes, sa liwat mayong gabi aksyon na Eric kag sa atong mga ka-aksyon. Update ini aksyon Eric kay Ina sa shooting incident kay medyo naburubudlayan kita kay na sa pagpahigangot sa Hepe balasang Isabela PNP since ang lugar sang insidente is medyo layo na sa. So ang signal siguro tido ka budlay gid. Anyway, diri kita action Eric kay ang involved diri isa ka barangay kapitan sa may barangay Kabkab sa Banwa sang Isabela. So ini siya ang ginluthang while papuli na bala sa iyang balay dito mismo sa barangay Kabkab. So, ginkomparmar diri ni Police Captain Joseph Partidas, morning hepe sa Isabela PNP, nga ginbawian, gid siya sang kabuhi action Eric, napatay. Matapos nga, ang iyang igo sini do sintrogid sa itang kugo, kag sa natuon niya nga dughan action Eric, amuning ginalantaw sang kapulisan, nga nangin kabangdanan man sang iya gilayon nga kamatayon. So nagwa sa initial investigation nga halin sa proper sa Banwa sang Isabela ining victim or ang ining kapitan nga ginkilala sa kay Danilo Dautil kag papuli na sakay sa iya motorsiklo. Kag ang nagwa pa diri sa investigation man sang kapulisan nga nagasunod man gili sa iya ang isa ka member sa ilang pamilya. Galing kay kung magpauli ka sa pagplastar ni Sir Partidas, ang area kung action Eric is medyo mabato-bato, meaning hinay ilang dalagan, tapos kitid ang area, kag napatungan ining dalan sang matagas na nga tanom sang tubo. That's why nga sang ginhimo ang pagpangluthang, do dako gid bala ang tsansa nga mahimo sang suspect ang crime. Kay hindi visible sa mga nagasunod nga mo na mention niya is nagasunod ang isa sa members ng family wala gid nakitaan kung sino ang suspect action Eric. That's why nga subong gina-establisar pa sa nga kapulisan kung sino gining tagluthang kay kung sa motibo do medyo negative pagid sila kay even though nagkadto sila sa area pero nang pull out naman sila kay dulom na action Eric kag bilang safety man para sa aton nga kapulisan. Pero buwas aga mabalik to sila to follow up sang sini nga kaso kay do hambal ni Sir Partidas do damo-damo gid kami ma'am sang kinahanglan nga ipamangkuton. O do kadamo kumbaga sila sa mga person of interest pero magadepende ina sa mga follow up man nga investigation. Pero sa initial nga nakuha ni Partidas sa pamilya ginpahayag nga wala man niya sang nabaton nga pamahog si kapitan. And in fact, wala siya gali sang cellphone mismo. Iya kaugalingan nga cellphone. Kag sa area action Eric sang ining lugar nga natabuan sang insidente, ang na-recover lang isa ka empty shell sang wala pa na may buluan nga sa isang armas nga gingamit subong man gamit ni kapitan ang kalo ya, ang shades ya, kag ang motorsiklo. Pabati ko lang action Erica, gamay lang niya confirmation ni Sir Partidas kay wala subong pa lang gid siya naton na kuhaan gid sa kompleto man nga information. Kung sa naon to si Kap no, halin niya siya sa may Isabela, account proper no. Isabela. Then sang hapon na no, sang papuli ni siya. So, actually hindi magig ko na maglayuan ay ang sang isa sa mga family member niya kasunod man siya galing ang lugar
no, is hindi simentado, no, rock road, no, may mga bato nga agyan, no, kag do ka piyakag-piyak sa agyan mo is puro tubo. So kung tanahon natin, ma'am, no, tama ka-coordinated sa pagplano siya, siguro most probably base, no, haligdarig bantayan siya sa proper hasta nga dito sa DND na tabo ang paglutang sa iya, no. So, mo to action, Erica, ang confirmation, actually, lawig-lawig na nga nga interview sa Kaiser Partidas, pa-play lang naton ang portion, gin-confirm niya nga may natabo nga shooting, kag ang pinaka-update is, amo ni, napatay si Kapitan. Mangkot, ang nagtiro, ga sakay sa motor, galakat, gabantay, nagwa sa kampo, Amo na action, Eric, ang pinaka-subong palaligban pa sa kapulisan, kay negative gid sila ya in terms of suspect, sa suspect identity. Sa identity sa suspect, why na question kay kung ano ang iya. Ang punto, ano ang manera sa pagtiro siya? Ano bang ang manera sa pagtiro siya? Ginulat na siya sa sinang lugar, nagwas kampong suspect, may ara tao nga nagapundod, may trisiko na ng sistema. Based sa bag-ulan na itong naging play is nahambal niya, may possibility nga nasundan siya. Nasundan siya? Oo, nasundan sa action, Eric. So, but sining kung nasundan siya, nauna pagidya ang nagasunod sa iya nga pamilya sa to sa suspect. May possibility man action, Eric. But anyway, itugyan ta danay sa police kay ongoing pa man ang ilang investigation and sa buwas mabalik to sila sa area. Okay, malo ko ang importante na na-establish talaga gintiro siya, napatay siya. May nagasunod sa iya nga pamilya antes sa gintiro. Ang pamangkot, ang mamanang simple mo, ang suspect gabantay da siya sinang lugar, nagwa sa kampo, kung sidiring ang lugar, pura tanan kampo gagahulat gasakay sa motor, anong sitwasyon? Amo na bla? Amo na gani action, Eric. Pero gyapon sa kapulisan kung sa aton may tendency makabuo kita kung sang senaryo, pero ara sa gyapon sa pulis ang pagtutok pagid sinisang dugang nila nga investigation sa siniya nga kaso. May importante ma-establish na kung anong plastada sa pagtiro sa iya. Kung ang tao nga nagtiro sa iya, gawlatas ka sa sagwa sa kampo, nagwa gulpi pagabot sa lugar, sige nambal mo, gasunod siya, o basi may nagsugata man siya nga motor, nga wala sa kakadopan tubangon, gintiro siya. Yes, action, Eric. So, anyway, bilin ta na sa kapulisan, action, Eric, buwas mawalan Kapitan Danilo Dautil, no? Yes, action, Eric. Amo na yung biktima? Si Danilo Dautil? Dautil, Okay. Muna siya napatay, amang kapitan sa Kabkab, Isabela. Oo. Sige. So, muna action na, Eric, ang latest update naton angot sa sining shooting incident nga nagluntad iya sa Banwa sa Isabela. Balita gikan sa News Center, una sa balitang na sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kinaksyon ang Defensor. Subo ni nga balita, patay gid ang kapitan sa Barangay Kabkab, Isabela. Magintiro sila gid mga gabi si Barangay Kapitan Danilo Dautil. Gintiro sa sang wala pa makilala nga persona, kag wala pa nato may baluan kung anong motibo kay under investigation. Pamangkot, paano gintiro sa kapitan? Ang suspect bala nagahulat ang daan dira sa kampo sa nga katubuhan nga nagwa golpe paglabay ni Kap. May nakasunod sa iya bagluwas sa pamilya o kung nasugatan ni kapitan na nagtiro sa iya. Amo na dapat i-establish sa tugyan na pulis na ang motibo, ang pagkilala sa identity sa persona. Pila kabilog din ang involved sa kaso? Duha? Isa. Amo nang establish pag tugyan na sa pulis pag-usisa, pero sad to say sa mga pumuluyo sa Barangay Kabkab, Isabela, why gid patay gid inyo Barangay Kapitano sa Kapitan Danilo Dautil matapos ginluthang karon gid lamang nga gabi durante nga nagapapauli sa ila sininga puluyan. It was confirmed by Police Captain Joseph Partidas. Sa identity, description sa suspect, sa motibo, tugyan tara sa kay Captain Partidas. Tagaan sa partida. Si Partidas. Sige.
This time, i-check na mga report na gikan sa ato korresponde si Action Nelson Pateño. Nag-standby, balita gikan sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Nelson Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, kamang gabi, kag sa aton sini nga mga kaaksyon na mayogid nga gabi, pinsa ko kung ano na ni, tuloy-tuloy ng ulan, kay dinaguso ang dagom. Oo, te. O, medyo nagatupa na gid man siya, Action Eric, sa sini nga gabi. Nagtuloy-tuloy na gid man siya. Oo, igo gid kay na pag programa mo man pagtupa ya. Abi ko pa sila mga tuloy-tuloy, naguntat, kali tuloy-tuloy yapon tupa yagle. Oo, tuloy-tuloy na gid. Ara mga gali nagatik ng sindi. Ti mayo ni kay kini nga gabi nagatupa siya kay ti kay na sa nga adlaw do medyo mapaang gid ang tsimpo. Hindi magwanta ang kainit so ginbasla niya naman sang mabugnaw karon niya panimpo ti maning tulog tas ni karon aksyoner. Namo na tirada. Sa papilion ka sa init sa tugna sa ulan ka na lang. Sa ulan lang ko basta gabi. Gabi. Hindi ka kadlaw. Ha? Hindi ka sa kadlaw. Hindi ta ka lagaw da. At hindi ka pamayo ka man. Ha? Pumayong ka man, katok eskwela ka, pumayong ka man. Amo gani man, tipo mas mayo gid yang. Namin kadlaw kagabi nga ulan ni para bugnaw na gid siya. Ti banag reklamo man. Ngaw. Ti kun puro na lang ulan. Sige lang, pero ti pasalamat takto ni Rick yaw, wala tayo gid bagyo. Ha? Pasalamat ta kay wala tayo gid bagyo. Habagat nga pa ulan sa aton diya. Oo, mo gani ti maka ano ni maka Ata ka bugnaw Hatag bugnaw sa aton tsimpo. Sayang imo nga kondisyon para mabugnawan ka man Mo gani man para may uragok mo karon. Mo gid. Dapat gid kay preparasyon na sa buwas naman nga adlaw. Sige, aga pa ng klase. Anong oras klase mo aw? Dapat bugtaw ka na alas 5 Te ano ka oras ka bugtaw ya? Ati alas 5:30. May ayo. May ayo ka pa 30 minutos sobra-sobra ka nimo. Sa bagay lapit mo na nimo yang eskwelahan, tabok mo na eskwelahan na dayon mo. Mo gani man. Mapalu adlaw ka pa guro, may problema guro. Ano problema mo di ka flag ceremony. Ay importante isigo mo lang klase mo estudyante mo. Mo gani Kasi man. mo na pa estudyante mo sa imo. Ati laba. Mo na ka uluya, may naman si sir nga una pa estudyante, dapat si sir mo una estudyante. Una pa sa linya ang estudyante kaysa teacher. Baga muna, hindi mayo na si sir. Di pala sinisisyaon nyo lang si senyo kay kung kaisa kakaburi nga kakanuman. Kaburo man ta tulog. Gani, hindi ka magtulog, lapit sa dala mo nga kasali pero estudyante mo, lapit balay mo na. Oo, isa pa na. Una ka pa mo estudyante mo, una pa estudyante mo si mo. Tapos sa muna kalapit lang, isa lang ka-block, na motor pa, ulit pagid. Ako principal, nililip ta ka, bababoy ta sa tabi-tawi. Para may pulos lagi lang nga magpaluadlaw ka, hindi mo tilayo, tapos sa tabi-tawi. Para yung eskwelahan mo, tabok na sa dalan mo, kapag temprano ka. Uli ka pa sa iba. Una pa abot ang taga San Carlos kaysa taga Calatrava. Ano man si Sir Nelson man? Ay, tiyo. Sige, ang balita aksyon na rin ginapasaka na karon nga adlaw ang kaso nga pagbayular sa PD 533 o kon anti-cattle rustling. Batok sa kaya Gianmarco Romano, 21 anyos, soltero kag residente sa barangay Mabato, Ayungon, Negros Oriental. Apang ang tatang upod sini nga duha ka bilog ang nakatigayon nga naman nga nakapalagyo matapos nga ini sila ang ginlagas ang mga katapo sa kapulisan matapos nga ginreklamo sa mga residente sa barangay Buena Vista, Banwa, sang Calatrava sa pagkadula sang duha ka tuig nga baka nga nagabalor sang 38,000 pesos. Suno pa sa tagreklamo Action Eric nga nadulang ila sini nga baka sang alas 5 sang kagahon may nagaguyod, may nagalakat nga kalat. Ang iyagali sini nga baka ang ginaguyod na sang mga sospetsado. Sang ini sila ang ginreklamo, gilayon naman nga nagresponde ang makatapo sang kapulisan kag natigayon nga madakpan ining si Gianmarco Romano
aksyon na ere. Kagini sa karon ang formal na ginpasakaan sang kaso sa mga katapo sang kapulisan diri sa Banwa sang Calatrava. Kagara sa karon sa custodial facility sang Calatrava PNP. Sa iban nga balita, aksyon Eric, ginpasaka naman ang kaso nga pagbayular sa Republic Act 9287 o kon illegal numbers game. Ang sospisado ang ginkilala sa kay Roger Escuadro, isa ka kolektor agent sang Sweet Tres, nagapangidaron sang 47 anyos, walay trabaho kag residente sang barangay Tigbao, Banwa sang Calatrava. Ini siya karon ang yara sa custodial facility sang Calatrava PNP. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo Nelson Patinyo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid aksyon Nelson Patenyo gikan sa 1st District. May balos mga report ato sa 2nd District with aksyon na Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Line number 2, aksyon Roger Gutib sa report dyan. May gabi pa screen. Yes, Aksyon Eric, maing gabi sa aton mga kaaksyon sa aton sila mga balita. Aksyon Eric, ikan diri sa may norte kami sa probinsya, labinigid sa aton diri area of responsibility. Medyo nagatupa ang tulotalite sa mga Aksyon Eric, kag matulotugnaw sa yapon ang palibot. Ang silinga gabi, baw daw magudlay ang pagbiyahe ko, nagamotor ka lang tungod man sa pagtupa sang ulan, gada maamat-amatan kagid sa siniman nga mga tiyon. Pero total hindi magidya sila nga magbaskog niya kabay pa nga dilagid magbaskog kag subong ka pulo pangilat pangadaano. Sa pila naton ka mga balita Aksyon Eric, ang siyudad sa Sagay may ara na risto nga isa ka persona nga sa din siya may kaso nga murder kag ang report nga mga 25 na katuig ni gagin paraguan sa sining suspitsado nga nadakop pa sa mga katapos sa kapulisan pertektisan isang hipe sa nga siyudad ng Sagay si Police Major Robert Ijape. Ang pagdakop sini sa may atubang to sa may terminal sa barangay poblasyon sa Banwa sa Manhuyod, Negros Oriental. Mga alas 9:40 kay na sa aga sang ila inigin operate ang dakop nga akusado gikilala kay Ronnie Bilano Maantos alias Baningning. Hindi siya 50 anyos sa edad. Kag residente sa sitio Tamburong sa barangay Bulanon, siyudad ng Sagay. Suno sa report nga ang pag-implementar sa kapulisan sa ila siling nga Manhunt Charlie Operation upod man ang intelligence unit kagwaran section sa Sagay City PNP sa bahin sang Wara section si Police Staff Sergeant Jess Arnado bit-bit sina isang warrant of arrest nga ginisyo sa RTC Branch 60 ang nagperma nag-retired nga judge si Honorable Judge Renato D. Muñez. Ini sa kaso nga murder kag may criminal case number 19-1930-S ginisyo May 2, 1997. So silingon 25 na katuig nga wala ini madakop ang biktima o kun ang suspect kag sa sining panahon nga sa diin ang hepe amo si Police Major Roberto Jape ate na dakpan gid siya pero dito siya gidakop sa may Manhuyod, Negros Oriental. So ari naman na ka-detain naman siya karon rinig siya sa PNP Custodial Facility sang Sagay City PNP kag ang kaso ni Nobel recommended bangod tayo ti kaso ini nga pagpatay Aksyon Erika. Now sa siyudad sang Cadiz ang
ang mga pamilya bala labi na gid kanan sa isa ka akusado diri sa kaso nga pagpanglutang kag patay gid ang biktima ining biktima nga si J. Mark De Jose, 27 anyos sa edad karon nakahaya siya sa isa ka punerarya sa chapel diri sang isa ka punerarya sa Cadiz samtang naga-question ang pamilya kay man ang trigger man ang nagtiro gid bala nga si Clyde Velasquez, 21 anyos sa edad ang nagparagyo iniiya pero nadakpan dito sa may probinsya si Mindoro. Wala iya ma-file sa kaso nga gina-question sa pamilya kay man sunod pa sa Iloy sining isa sang na-filean kaso bala nga upod sang naglutang nga si Mark Paul Maro ang iya sining Iloy amo si Philly Maro nga tiniga question siya nga ang iya bata kag ang isa pagid ka upod sini na filean sa kaso in quiz. Pero ginpabuluntary surrender gani nila tungod kay wala man sala kay nahagaran mo lang makanto ko sa pista pero laing galing tuyo yan ni Safe Clyde Velasquez kay prior pa sinagali dito na siya kadaan sa pistahan sa may Villa Bariliado sa tong nagligad nga Biyernes pitsa 19 kag may komosyon na tabo kag natampaan ni siya gintampa ni siya sinisang biktima. Kaya mo na nga nagpuli sa ila na may sityo na raw kung diri sa may Don Salvador 1, barangay Sinampaan, nagkuha sang armas sa sulpak and pinakagad yan ay sanday Mark Dulin kagini si Mark Paul Maro nga mo niyang duha among na-filean sang kaso aksyonerik nga murder. Ang report nga nadakpan na ni si Clyde Velasquez ugaling kay tungod nga nagbagyo kag naglaps na sa reglementary period wa sila makabiyahe ang pulis nga nagkuha dito sa Bulalakaw Municipal Station sa Mindoro. So tungod naglapaw na sa reglementary period ginbuyan kamo na pag-explikar ni Lieutenant Colonel Hillian Dispe nga hindi pwedeng hindi pagsundo na layi kay kung hindi ila pagbuyan nga tapos na ang prescribed hour of detention nga arbitrary nga kaso base kon ila ina nga ibalikan bala sila tikinanglan na nga tibuyan pagkatapos sina i-file ang kaso regular filing pero hindi pwede nga hindi ini ma-filean sa kaso tungod kay amugid ini siya ang ginatudlo nga amugid ang naglutang gamit ang 12 gauge shotgun nga improvised console pack nagigo sa likod sa biktima nga si J. Mark De Jose. Amo ni ang rason kung nga ang napatay ang amo nga biktima. Naman may mga malicious diri nga ginapaminsar barang pamilya tungod man aksyonerik nga ang suspect nga si Safe Clyde Velasquez ini siya hinablos sang pulis nga raman sa investigation section nga si Police Staff Sergeant J. Velasquez pero wala ina iya sa kalatanan kundi nga natapos ang reglementary period sa paghaling pagdakop sa iya. So mo na nga ginbuyan siya kag i-file ang kaso mahulog ang warrant sa mo naman ang pagdakop sini sa iya. Samtang ang duha iya sa mga una nga gin-file sa kaso inquest kahapon tiara iya sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility kasuro pa sa report ginhagad lang na sila kuno nga mamiesta pero laing gilintuyo ni Clyde Velasquez kay mabalo siya galiya sa kontra nga mo ini ang nahaya karon diri sa isa ka punerarya sa chapel o sa isa ka punerarya sa may syudad sa Cadiz Aksyonerik. Pero ginakabig na considered solved ang kaso kay na-file ligid man ang kaso Aksyonerik. So far tamo na ato marulong nga report mga informasyon gikan diri sa may norte nga sa probinsya kag nga tamyaw talang yapon si Police Colonel Calixto Mabugat, si Major Nelson de la Cruz, pumati mo na sa may barangay sa Tania, Capadol Diaz, kag Mr. Jonathan Diaz, kag sa buman, Toto Joel, kag inaibasan ko nga pamatigid, upod sa kaimigo na to, noon ay manggubat. Kag ginaparawagan talagang tanan ng mga BPA, blabuas may meeting halin ining instruction sa kay Ma'am Linian Maido, sa aton nga parole and probation officer kag dira sa parole and probation office ang meeting mga launa ibidyan takwa
sang hapon. May gabi man siya kay retired Fiscal Benjamin Maido nga nagapamati man sa may syudad sang Victoria's Action Eric. Para sa Action Night Patrol, ini sa Action Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita sa Roger Rigote Bikan sa segundo distrito, sa ikalimang distrito. May balos mga report sa Action BJ Pasible sa line number 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action BJ Pasible sa report J. May gabilbis kami. Mayong nga gabi, aksyon, Eric, no, kag sa aton sini nga mga tagpalamati, no, nga nagapamati sa aton sini iyang pagpangalagad, no, diri sa aton sini nga palatuntunan. So far, no, manayan ang aton sini iya kagabihon, aksyon, Eric, no. Anyway, aksyon, Eric, pilason ang tatlo ka mga sakay sa isa iya ka motorsiklo. Matapos ini sila ang gin side swipe sa isa pagid ka motorsiklo, takdala siya 15 kagabi, Agosto 23 to 2022 sa may bahin sang Barangay San Vicente sa Banwasang Binalbagan sa atubang lang ni Aksyon Eric sang Binalbagan Isabela Sugar Company o kung ining Biscom. Sa aton nga pagpakikangot sa LTRRFO sang Binalbagan Aksyon na Eric, ginausoy sang sining duha ka mga motorsiklo ang dalan pabalik sa Binalbagan proper sang hinali na lang nga nakasagaid ining isa ka motorsiklo sa isa pagid ka motorsiklo. Actually, sundanay lang ni sila Aksyon Eric, no, usoy lang nilang parehong direksyon sang dalan Aksyon na Eric. So ang ining isa ka motorsiklo nga naka-side swipe sa isa pagid ka motorsiklo nga may sakay iya nga tatlo ka mga persona, ang resulta Aksyon Eric, no, nagkalapilasan ining mga biktima nga sakay sang nasagairan nga motorsiklo Aksyon Eric. Dugang pa matapos ang insidente, gilayon nga nagpalagyo ang driver sa nasambit nga motor kag tubtob sa karon wala iya ini nagpakita, no, sa mga biktima. Lunsay mga residente tanan sa Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan ang mga biktima kag nagaedad ang mga ini sang 33 anyos, 37 anyos kag isa ka babae nga 7 anyos gid lamang Aksyon Eric, no. Kinapamangkot naman ang mga otoridad kung bala magapasaka pa sang reklamo, no, ining mga biktima batok sa driver sang sining motor nga mo ang nagsagaid sa ila. So sunod diri ginahibalo pa na nila Aksyon Eric yung manti pagkatabo sa sining insidente, gayon gindala sa Binalbagan Infirmary ang mga biktima para iya sa nagakaigo nga pagbulong Aksyon Eric. So ginapanawagan ta, no, ang driver sang sining motor nga di tani magpakita ka, no, atubangon mo ang imo sining iya responsibilidad nga nahimo sa especialmente sa sining mga biktima. Imanti kun hindi mo manggid niya hungod, no, di ipatahag mo ang imo sining nga bahin kimanti sino malang yabi, no, ang mga may gusto sini nga sa sining hitabo Aksyon Eric. So given nga ti minor injuries man lang ang naagom sang sining mga ginsagaid nimo sa sining driver bala Aksyon Eric, no, so bisan magpangayo ka na lang sang pasaylo sa sining mga biktima himanti maluoy ka man sa ila, no, especialmente nga ti may minor kadiri nga nadalasa, no, minor ining isa sa mga victim nimo. Ti imagine ka 7 years old pa lang ning bata nga babae, no, for sure ma face to face pa ni Aksyon Eric. So ti na side swipe ini sila, ti maayo lang gid, no, kay man ti minor injuries man lang ang naangkon sang sining mga biktima. So far, no, Aksyon Eric amo ni ang madulong tang balita, no, para iya sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol kag may gina-follow up kita Aksyon Eric, no, nga isa iya ka stabbing incident nga nagluntad diri sa may Banwasang Pontevedra kaina. So tubtob sa karon kinatingwaan ta nga malabot naton ang Pontevedra Municipal Police Station kimanti gusto naton makakuha pa sang further details angot sa sining nagluntad nga pagpangbuno Aksyon Eric na nagresulta sa pagkapatay sang biktima Aksyon Eric. So as of now, no, ginatingwaan pa naton nga malapot ang Pontevedra Municipal Police Station. Report nagikan
sa ikalimang nga distrito sa probinsya sang Negros Occidental. Ini si Aksyon VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon BJ Pasible gikan sa 5th District. Dali lang kay antes ato sila nga greetings. Ari na ang tatlo ka draw resulta sang STL. STL result first draw kay na 25-15, 25-15. Second draw 22-35, 22-35. Third draw, ang aton nga third draw is 26-10, 26-10. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot prize, wala sa may nakakuha 8.9 million pesos. Resulta 645, 40, 18, 37, 45, 30, 36. Again, 40, 18, 37, 45, 30, 36. Ang resulta naman sa Lotto 655 jackpot prize, wala sa may nakakuha 96.8 million pesos. Resulta 655, 34, 36, 3, 35, 17, 4. Again, 34, 36, 3, 35, 17, 4. May gabi dira kay Inting Bibuso sa Celine Homes, naga-monitor gid sa atong sininga pagpangalaga. Si Tess Sigalon, Julieta Nunez, Bibing Ramos, Leopel de los Santos, Mary Grace Crisostomo, kag Tatay Teddy. Marami aling kay Rona Rehida Trabasang, Valyadolid, nagapaurok-urok pa sa sini nga mga tinion. Tami ang tamandara si John Bernasol and the family. Mr. and Mrs. John Bernasol and family. Nag-monitor gid sa aton sini nga pagpangalagad. Si Pibs de la Cruz, nagabidira kay Pibs de la Cruz. Tamiao Lodi SK Chairman Brian Torres sang Barangay Granada, kag SK Chairman Lara Panis sang Barangay Utso. Wow, ara ka mo tingom sa Siboda. Nagabidira kay SK Chairman Brian Torres sa Barangay Granada, kag SK Chairman Lara Panis sang Barangay Utso. Ang panamyaw halin sa amon sining mapisan, mabuot, gwapo, SK Chairman sa Barangay Panokoy, Carlo Valderrama. Ay, puwerti. Daw mahuya man taba. Nagabidira sa kay Tuli Amo. Greet ko lang ang mga Tuli Amo. Si Napsak kag si Happy Hison. Monitor from Chatio, Leyte, Paranaque. Malayo man nga lugar ba? Si Nelny Realista ka monitor man sila ni Edie Jones Kalinaw sa Angeles, Pampanga. Si Madam Gloria Dislate Sumbito and family sa Valladolid, check attendance lang. Si Maria Teresa Yung, si Emmanuel Ray Loktugan, Cecil Batindaan, si Alex Montesa, Joseph Andro, Mel Budjula, Clinton Palma, Benram Rojanab, ano nang sulit-sulit ni mo? Masbil ko ba niya si Manuel Ray Loktugan, Polo Pandania si Mel Bajula, Jigs James Baya, wow! Si Kuya Jigs James Baya, sa bilog yung pamilya, Kuya, may kabida si mo. Si Patok ang si Robby de la Luna sa Barangay 30, mano pa urok-urok man pamati. Si Evelyn Sinaon, si Nanay Banjilin, monitor gid sa may Purok Quezano sa Barangay Lihis, na may gabigid. Kay Ladislao Junior Piliones. Si Romeo kag si Madam Linita Pilya, na monitor gid magkasawa. Si Ricky Sabino da may gabigid Si May Gangoso, Ibon Botser sang Germany.
iya dira nga mister kag iya anak pamilya iya dira sa Banwa sa Morsa ginatambya ka mo dira ni Yvonne Butcher sang Germany. Si Katong Kachimpo da may gabi gida. Mario Olvido Aquisa. May gabi dira kay Ria, Gina, Hisel, kag Fransal sang Hacienda Lugway, Silay. Paano ko'y ara si Jose Marie Novero. Sa Minalbagan, si Beth Botal Pilayo. Si Lindon Iskoton, Araman. Kami ako lang da si Action Eden, kay Mr. Jeff Villarsor, Star kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Christine Manalo, talagang pamilya dira sa DSB, Pandanon, aling kay Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Aribic Elemento Santayo Caballero. Uy, si Kagawad Glenn Burgos, Arapaga, Pulaw pa. Si Ninyo Lisay sa Florenceville, Barangay Panokoy. Si Jessery Defi. Salamat sang 75 stars ni Corporal ni Police Corporal Alimpuso. Kami ako dira si Robin Villanueva, si Lydia de la Cruz, Gracia, dira sa may Cordbada, Flanters, Barangay Cubay, La Carlota City. Aling kay Ana Lisales na. Si Jessery Defi, Araman pa-check attendance. Si Mr. Pablito Benedicto sa Mina si Palay, Araman. Christine Miñez Villalubos, Marilo Trabilia Catinoy, Jimmy Naiman. Si Jane De Los Reyes, salamat sa 75 stars. Si Alarcon Mund, Gabigid, Jerry Azero Jr., Elizabeth Gamalada, si Trice Jordan, may gabidra. Yes, happy midweek, Lodi, Action Eric, watching live here while on duty this morning here in Habis Clinic in Rochester, Minnesota, USA. God bless, keep always safe, and halong lang perme. Regards to your sweet wife, Ma'am Nona. Na kay Madam Star Mayo. O Malumina, sa kay Mrs. Fred Ninya, Nelson Eric, nakakadto ka na in the house namon kadto pagbahas way back 1998 in town sa Division Victorias. Lipat na ko sa itsura mo bala, 24 years ago. Ay gali, nalipat ba ko gani? Yuseling Crisostomo Bihadi, 1998 pa. Check attendance lang, watching sa San Enrique, Pamilya Alejo. Happy birthday sa amigo ko John Pastor Islayer ang Pontevedra. Na kay Rosel Alejo. Inday Blasada, may gabi. Sa kay Ginny Solgon family, kay classmate ko Romel Pagsubiron. Nakaurok-urok yun sa Action Night Patrol. Kung nakumplito ang gabi, kung hindi ka makapaurok-urok. Si Nelny Realista, Arak Simon Dalom Station. Eddie Jones Kalinaw sa Angeles, Pampanga. Pelton Lipura, Araman. Joe Volcarizing sa Bangga Aning. Sa pamati man si Lini Pips de la Cruz. Okay. Joe Volcarizing dira sa Bangga Aning. Kaya tamiyo kag ni Pips de la Cruz. Esterlin Jonel Halyorina. Check attendance. Aga pa urok-urok kita. Noel Magbanwa Lagos Araman. Sa Isabela, monitor si Jonel Halyorina. Si Jaini de la Peña RC Iherton para sa Great Britain. Isles of Man. Si Andro Gallo. Pamati Agansa Security Guard. Security Guard Terwil. Ara man sa parok urok man sa Glio. Pamati man sa Night Patrol. Tami ako dara check attendance ng mga gwardiya sang Palawan Pawn Shop.
tamya ka mo ni Toto dapoy man ako dira nga pagpaurok-urok pamati. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini?
Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kung mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra.
sombra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamon na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa balagad last kag final stretch sa iyo palatuntunan. May gabi din sa kay May Gangoso. Balikan ato sa Patrol 1 Bravado Patrol.
Balikan ta sa aksyon ni Donaboso sa last kag final report sa iya sa nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Aksyon na din sa balikan report. Please come back. Action Eric, ginpahayag ni Bureau of Jail Management and Penology Region 6 spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio nga wala sila sa may nabatod nga report diri sa Negros Occidental angot sa mga persons deprived of liberty nga nagareklamo angot sa ilarasyon sa pagkaon. Sunod kay Duhilio kaangay sa natabo sa BJMP facility sa Pototan, Iloilo kundi nagsaka ang mga PDL sa atop sa nga pasilidad kag nagasinggitan nga palino ng ila warden kag hatagan sila sa insakto nga pagkaon. Hindi imposible nga magpatayan sang rally man ang mga PDL sa Negros kung makaangay man sila nga reklamo. Dugang pa ginatinguan sang BJMP personnel nga mahatagan sa insakto nga pagkaon ang mga PDL sa apang ginako ni Duhilio nga nagakakulang ang budget do nga diyara lang sa gyapon sa 70 pesos ang pondo kada PDL nga ginatunga sa 3 kakaunan sa sulod sang isa kaadlaw. Balitahalin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kini Patroman. There you have it. Kabusa ka pagpalagad sa Action Patrol Program. Miyerkules edisyon. Balik naman ni Buwas Huwebes. Ato sa lima patrol, unit reporters in action na palagad. Karong gabi sa Action Roger Gutib, Nelson Pateño, BJ Pasible. Action Eddie Naboso, back to back sa itong piloto. Action Papang Nixon Tahom. News Center Action Andy Pensor Lisay. Technical Partner Studio A. Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Balagay Tarong Syudad Sang Bago. Broadcast Engineer Edward Balico. Sa Samon Station Manager Nona Magbanwa. Production Chief Director Rex Cantong. Chief Engineer Noel Piñalan. Ang inyong lagad ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Isiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balito na sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio.